Afternoon edition. Action reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action reports. Afternoon edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. In punto alas 5 na aksyon na Radio Philippine Standard Time. Good afternoon, pero hindi maayong hapon. Subong diri sa may surad sa nga Bacolod. Tangod nagatupa subong ang mabunok nga ulan. Damol-damol sa nga ulan nga nagatupa diri sa may downtown na area. Sa Sirigid nga mga tarion, kalikid na diri sa ato Sirigid hamtangan. Sa Wilrose Building sa dalansang Locsin, Cagaborgos, Bacolod City. Mga 10 minutos na ang nakaligad. Mga 10 minutos na ang kalawigon sa nga pagkatupa sa ulan. So halong-halong basta ka di Bacolod. Kontupan sa nga ulan nga sige-sige. Damo sa giliyon sa nga mga manugbo nga lugar. Nadubuan nga mga lugar nga dasig ang pagsaka sa ang tubig. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Yari kita sa unang Lunes sang Marso tuwig 2022. Pizza 7 na. Adlaw sa rasilin tarang mayara sang hindi maayong tiyempo kon panahon. Kahina may paggagoom-goom kita na esperensyahan pero sa naging matarion. Nagatupa ang ulan. Ginapatihan naton nga basik kon dala ini sang low pressure area o kon na LPA nga nasiplatan sang Pag-asa. Welcome sa saring nga palatunturan. Inyo ka-aksyon Marlon Hirobaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Kung mabulabugnaw ang tiyempo bagod sa pagtupa sa ulan, nagasink nagainit naman ang mga balita naton. Una kita sa balita lokal. Negrosanon kag Bacolod non, handa na bala kamo? Akon sa mga hampang pangaboksing permi mabatian. Ang ginasiling sang ring announcer nga are you ready? Let's get ready to rumble! Ang Bacolod non kag Negrosanon ayhan. Makabatsag na sang kasulhay nga pagsinalayo kag pagbalik sa normal nga papangabuhi. Pagkatupa sa Marso 16, kinabagod ang kaso sa COVID-19 sa sunod kang probinsya. Amat-amat na gidman nga nagakapuas. Amat-amat na nga nagakatunaw kung sa mga ice cream pa. Sa bayan sa nga Bacolod may nabilin na lamang 159 ka mga kaso sa COVID-19. Sa Negros Occidental, ra na lamang sa 92. Tikon sumasumahon naton 152 na lang ka mga tao diri sa Negros Occidental, Bacolod. Ang nag-angkon sang kagaw, may kagaw ang lawas sila na corona o kon COVID-19. We hope and pray nga muna ini ang pagkadula na sang COVID-19 kag pagbalik sang normal nga aktibidad. Normal labi na sa mga hulag sang tawo, pati na sa aton sining nga negosyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Araw pagkilibas sa ring balita sa bayan sang lokal. Mga kaso sang pagpatay sa Bacolod daw mantika lang nga nagakatulugan. Daw mantika nga nagakatulugan. Kamusta na balayhan ang dalagan sang investigasyon sa atos sa mga otoridad? May investigasyon gidman pero ang ginapangita nga miyura sang pamilya sang mga ginpamatay daw lubog pa sa tubig sang prime water kag basiwa. Kapadaroban ang ulihing krimen among pagpatay. Sanay katapos sang Bacolod pulis nagintero samta nagamaniho sa motorsiklo sa tubang sang University of Negros Occidental Recoletos o kung ang UNOR nagligad nga Webes. Ayad tong pagpatay kay anay police officer Ryan Lumugdang. Ang kaso daw mapariho man si iban nga kaso sa magpatay.
Ano ni? Sa ato sa mga otoridad bod, lagi bala sulbaron ang mga kaso nga ini. Halos palabutan na sang isa ka dekada ho. Ang kalawigon nga makaludnon wala gid makabati sa Manlita. Nga may ara sa nadakpan nga suspetsado sa krimen nga pagpatay. Wala gid sa nabatian nga may ara sang nasolbar nga bisan kung tani isa na lang kakasobla. Di pilapayhan ang matabo ang krimen nga pagkatapos patyon ibisigahan kung medyo bantog nga personalidad ang ginpatay, matukod na sang ginatuwag nga task force para kuno matutukan ang kaso. Pero ang kaso hasta lang sa tutok, duwagin na mayong resulta. Ang biktima nga ginpatay, palubong sa pamilya. Pagkatapos nga balubong, ang kaso daw nagasunod man sa lulubngan. Gakatulugan gakapiyungan. Amo ina ang Bacolod subong. Ang sitwasyon sang Bacolod, Baw. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang datos sang DepEd angon sa mga estudyante nga nag-edad 5-11 katuig nga wala pa mabakunahan kontra COVID-19, ginahulat pa sang syudad para sa pag-request sang bakuna sa Departamento Pangikaayong Lawas. Sa ilawanta naman ang balita sa pungsod non balita nasyonal. Mga Pinoy kag Pinay, ultimo nga si Maria kag Juan de la Cruz. Ang matabo sa nga hindi lang hugtanay paha ang madagatan nila himuon nila, kundi higtanay na gid sang paha ang matabo siri. Hindi lang hugtanay mo, kundi higtanay paha na gid ni. Tagod sa halos hindi na mapunggan nga sinakaay sa preso sang Balaklon. Sinakaay sa preso sang Gatong. Pati ang balayran ho sa ginakonsumo nga tubig kag kuryente maka man. Munang bunot sa masami. Isa na lang kabagay ang hindi pwede magsaka mo. Kagway di kaagi saka. Ano ina? Ang puroy sang tao ay kasaka blaway. Astara na sa hawak ng puroy sang tao. Way niya gasaka gina. Nagluwas lamang sa kung na may pagkalagtok ang personalidad. Isang puro yung ginaubay na ginabutang niya sa babaw sa niya sa ngagtang. Muna nagurong puro yung nagasaka. Ti ining balita ni mga kaakson, ano dalang himuon man sa mga ordinaryo nga tao sa bungman. Ang pinakagrabe nga saka amo ang petroleum products. Ang gasolina kang crudo bla. Ati mo nang ginatughong nato sa mga salakyan ta. Ano balik ta ni sa Kalisaguro ay? Kada Martes sa mga ginabantayan nga adlaw kay dara permi nagasaka ang presyo kada litro sang gatong. Tibuas Martes na ang advisory sang mga bantog nga oil companies. Subong Lunes nagasiling ho. Sakit-sakit pamatian sa dalunggan eh. Kag mapinot batyagon sa rughan. Kay may ara sang natalana nga biggest price hike. Pinakadako ini nga saka sa preso sang gatong. Sa masunod nga adlaw tilabad-laban buwas na Martes. Ang pagsaka amo ning ginakabig pinakadako. Kapag saka sa mga tuig 2022. Ang siling sang Pilipinas Shell Petroleum Corporation. Siling sang Chevron Philippines Incorporated. Ang Chevron naman sa unang Caltex bla. Kag siling sang Sea Oil Philippines Incorporated. Magapasaka sila sa preso sang gatong. Pilang isaka mga kaakson. 3 pesos 60 sentimos kada litro sa gasolina. What? Grabe nga hanot sang dukangay lang naman nga. Kangay lamang ginahanot kita sang baratiya sa taludtod ni. Sakit ba't sagon ni. 3 pesos 60 sentimos kada litros gasolina. Di
Di magpatughong ka na butang ta 2 ka litro. Sobra man 6 pesos ba ang saka ya ba? 6 pesos pwede na mabakalt na pa eh. Ano pa kita saka? Kerosene 4 pesos 10 centimos. What? Ano pa kita saka? Aring pinakadako nga saka. Aring pinakadako nga saka sa diesel. Ang isa ka sang diesel 5 ka pesos kag 85 centimos kada litro. Oh no! Kasakit. Anong natabo sa nasyon naton subong man? Ang pagsaka sini nga perme ginapatuman kada Martes sa Rasilintara. Amo na ini ang ikapulo ka beses. Kasunod-sunod nga pagsaka. Oh no! Pulo 10 times na ya. Di, kung sumasumahon natin, kadako-dako na sa saka eh. Ang mga opisyal nato sa gobyerno, di na kamo, nga ang opisyo sa kalabanan, ala lang ka pa aircon sa ila sa ring opisina, kag pagwapo, kag pagwapa. Otro maneho, ang Department of Energy, subong nga Monday, nagtikal na naman. Nagsiling nga, tiway man sang problema sa supply sang fuel products, nga nagasunod din sa Pilipinas, way magili isang problema nga nagasaka ni. Hindi ni mapunggan ninyong pagsaka sa presyo ni. Ano ang rason? Pilagid bla. Pilagid daw. Pila pa ang pagsaka nga matabo. Si Undersecretary Gerardo Ergesa nagpathag sa ginpatigayon ang congressional inquiry nga ang problema amo ang presyo kag hindi ang supply. Ang rason bangod sa ginatawag nga limited output kag nagapadayon ang geopolitical tensions nagkatabo dito sa Russia o nagkatabo sa tunga sang Russia kag Ukraine tinabulan naman nga ang pungsod Russia mga kaaksyon isa ini sa mga nasyon sa pungsod Pilipinas nga ginakabig major exporter sang petroleum products. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ang mga baalam naman nga mga economic managers ng gobyerno nato subong naghala naman ka bura. Nagasiling sila nga ilaman ginabantayan sang maayo ang mga factors kung silingon ang ginahalinan kung nga amo ini ang katabo namungol na kami na ala lang kamo ka monitor ang obranyo amo ni perme ang nag-aapekto sa domestic oil prices ang ilang paumpaw sa gobyerno subong ang nila muniho nagapreparar man ang gobyerno subong sang 2.5 bilyones pesos nga fuel subsidy sa mga public utility vehicle sa mga PUV drivers. Paagi naman nila sa hatag bulig pinansyal. Okay man eh. Okay man, galing kay mas okay pa ikutan eh. Kung tutuod yung pagpanagtagla, wala pa ka mo manudlahaw sa mga isyo kung tagtaganay isang ayuda ang paghambalan diri sa Pilipinas. Labi na ko ng ginahatag, kwarta, wala pa ka mo dudla sana. Ginasakyan na sa masami. Sang mga dalok-dalok hakugan. Nagwala sang kabulusgan nga mapisal nato sa gobyerno. Papanaog pagani sa mga kabarangayan. Ang permiya katabo, ang tutuod kag dapat kuntani hatagan. Sang sining ayudan, di pa yan magkabaton. Kag ang nahatagan, amo pa ya ang may ara-ara. Magaling kang kupal ka. Mo ning abilidad sa pila ka mga opisyal nato sa gobyerno. Wala pa ka mamadudla da. May mga nagkalang-suspended na gani. Okay man ang 2.5 bilyones pesos. Basta totoo na tagno sa dapat gig nga halatagan. Dahil lapit kadaan sa mong eleksyon ho, baw. Kuna ko ya, pagitaan talang si iban nga pamaagin, hindi lang niya. Kaya sus, nabos ba to, bisa sa salon pa. Sakyan niya sa mga kandidato daw. Kag pila ka mga opisyal nato sa gobyerno daw. Ang guwa sa ni, usit lang sa kwarta na.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Amayan tong pipila lamang sa mga balita nga dapat nato sa nga pagkatutukan. Dari sa inyo sa nga palatuntunan. Ang Action Reports Afternoon Edition sa outside Bacolod. Iba na nga mga lugar dari sa Negros Occidental. Gagamonitor sa aton, labi na sa aton sa nga Facebook Live. Kamusta ang inyo sa nga tiyempo na sa okay sa Bacolod Kinamenson naton subong nagatupa ang mabulubaskog nga ulan. Nagamani ang kabasugon sa magtupa sa ulan. Just 15 minutos, baha ni Bacolod daw. Ang problema sa baha sa Bacolod, otro man nag-aala lang ka tikal sang mga opisyal nato sa gobyerno nga kuno mayara sang plano drainage. Mo mangyapon ang sitwasyon sang ato sa nga syudad. Kami man tani pamatian ang mayara kamos plano. Galing kay duway kita naman sang mayura. Ibalonta sa mga matanian importante mabaluan ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod sa ning maulan nga panahon. Halong-halong kamo kay kadelikado subong sa nga dalan diri sa Bacolod basta gani nagato pa ang ulan dugangan pagino. Dugangan pagin sang chog naman nga proyekto sa ato sa gobyerno nasyonal, partikular sa bayan sang DPWH, Department of Public Works and Highways, dara sa may atubang sang old airport na may kinalkal naman ang dalan. Di na okay pa man ng semento, kinalkal naman butang-butang pa nga, this is where your taxes go. Balo na mga tao na. Pila naman ayhan ka bulan, basi malabutan, tinuig na maplastaran yung mayong inyo sa nipagkalkal na ka masimento sa mayo. Dara pa nga daan sa dalan nga sus, linibo, ginatos kalibo ka mga salakyan, galabay na kadadlaw. Kaya naman, sa vlog naman na mga kaksonda. Balonta ang sitwasyon sa Bacolod sa mga matanion. Action Radio. Kamusta Bacolod subong sa maulanon nga panahon aksyon dyan? Mayong hapon, please kabin. Nagapadayon sa Giyapon Action Mar ang pagbubo sang ulan. Pero kumparan mo kay ina nga nagabundak subong medyo makanay-kanay na gid lang ang pag-ulan sa syudad sang Bacolod. Pero hindi kita magkampante, hindi kita magkumpiyansa kay pertig Giyapon ang galom sa kalangitan Action Mar subong nga mga tanion. O galit ti makitaan man aton, do lagid man sa nagtugas ang pagbaha sa palibot sang syudad. Siguro may pinadri ka mga drainage yun na matamata naging manila tinlo kumpara sa to nagamay lang gid nga ulan Action Mar basta tayo yon gali disgrasya gid. Pero subong nga adlaw at least malipay kita nga makasilinga. Ngayon kita mo sina ka maabi ang pila ka madalanon sa palibot sa syudad sang Bacolod. Pero sakto tong ginmuno mo magulang damo na naman nagsinulpot nga mga tug nga mga trabaho diri sa palibot sa syudad sang Bacolod. Sa tubang pala ang Highway Center ko sa rin patrol live kita nag-report sa ring mga trion ang Center Island o kung center ang sa inner line rada ng Isinato Action Mar simentuhan nila luwat bago although under current period ini pero hindi gyapon magyan sa mga salakyan. Amo lang rason kung nga ang salakyan nga rin dito sa Libertad kag bakad to diri sa may western portion sang syudad isa na gidamang kalinyasan dala no ng ilang nga maagyan for now. Ang mga salakyan naman nga rin diri sa may area sa downtown nga diri nagalusot sa Hernaes pakat dito Libertad nga road mga kakson. Sugbo nga pon supposedly duwa ni kalinya sang dalanon o galing kay ting isa kalinya ginimo man parkingan sang salakyan isa na gid lang kalinya man ang maagyan mga kakson rason kun nga sining apo nakabig naman diri nga light to moderate kun kaysa pero may mga cases labi na nga mga rush hour ni abawa sining apo nakabig diri nga moderate to heavy naman ang traffic situation advice lang siguro sa aton nga mga kakson labi na mga drivers nga diri na anad maglusot sa area sang Hernaes padulong sa area sang Nice Lakson nga likawan ang ginatawag naton nga pag-counterflow mga ka-aksyon. Kay the moment nga nag-counterflow ang salakyan, budlay ini para sa ibang pag nga masalakyan naman nga nagahalin man sila kung ara nagalabay sila ng insaktuhan nga ruta mga ka-aksyon. No? Isa pa ginamang inaka-problematic na dala nun sa mga hapon diri sa syudad sang Bacolod. Pero most likely, ang area sa Dalan, Lacson, na malin mga kakson, sabay naman sa Dalan, Hernaes, Lacson, dire-diretso diri sa Rosario, padulong Gonzaga, Lacson, going straight sa Rizal, Lacson, sining hapon, makabig man diri nga moderate to heavy, ang sitwasyon kung trapiko man ang aton nga pagambalan. Abiso sa mga tagparamati, temporary likawan ang paglabay sa area sa Lacson, kung nagadali ka mo sa inyong padulungan,
sining hapon. Kunaro na kamadala sa Libertad, usuya na lang diretso ang Dalan Mabini mga kaaksyon. Kay para dire-diretso ka, labot ka man sa bahin sa Dalan Burgos, Lacson, o kung rather Galo Lacson, o kung Galo Mabini mga kaaksyon. Din pang Galo Mabini, kung yung mga pakatuan is areas ng SM or reclamation or palakson kagidri like Capitol Provincial, pwede ka na left turn sa Galo, expectaron nimo medyo mabalubugat na ngalakat sa trapiko ang imo ma-experiencehan kung dra ka nagalusot sining hapon, pero na problema kay kung makalampuas ka Burgos Lacson nga mo na medyo mabalubugat ang traffic sining hapon after sila dra kalabot sila diri sa may provincial capital Laguna ngita dalang paagi damo dalulutsan, pwede ka kalabay mga kaaksyon sa may Cottage Road or pwede ka man diri kalabay sa may South Capitol Road padulong sa area sang Capitol, Ayala o kung reclamation man nga lugar diri sa sulad sang Bacolod. Pila na ka mga diversion road nga pwede agyan sa aton nga mga motorista kung sila nagabiyahe sining hapon mga kaaksyon. Actually yung patrol na karibot nakita from Locsin o kung Lupisay na kaina. Halin kita sa Kapitolyo Provincial kay may ginaglantaw kita to sa mga prutas ang ginadiretsuhan sang patrol Lacson nga area North Capitol Drive. Naglusot kami dra sa may area sa Red Cross bala amo nang sa may 10th Lacson Street mga kaaksyon, pwede ka magabi kalabay kung makadto ka mo sa Hilado and makadto ka mo sa Lupisay na. So, ano na sa shortcut ang 10th Lacson Street sa wala ka mo na pakadto sa may St. John Institute and then dire-diretso mga kaaksyon, diretso nila ng linya ang dalan, malusot ka mo na sa Hilado. Ang Hilado amo ning linya naman nga nagaangod pakadto sa may Burgos. Pero kung ang imo direksyon ta east portion ka sang syudad, hindi ka na magbalik sa Burgos pa, pwede mo na usuyod ang kabagusan sang area sa Dalan Hilado kung mo na sa 6th Street na nga lapos magkaaksyon, going straight na dito sa area sang Nara. Ang Nara may duwa na siya ka intersection. Amo ning Nara Pisay na kag Nara Bi sa Kino Drive. Ang Bi sa Kino Drive, amo pag siya sa tubang sa isa dra kadako gasolinahan sa area sang Bi sa Kino Drive. Bi sa Kino Drive Nara na da siya. Then kung ka mo pa east ka mo, lusot na ka mo sa Villamonte, ang Bi sa Kino Drive diretso na pakadto na sa barangay Villamonte. May shortcut na naman kaaksyon para kalapos ka mo sa area sang Lopez East o kon eastern portion sang syudad sang Bacolod. Damo na gido action man ang nagaburo bisikleta sining hapon, iban guro dapat tag na gini gadulo na gini guro kay medyo nakasaka na gid man ang presyo sang gatong. Speaking of gatong, ari makaaksyon ang pinakaling presyo sang gatong sa palibot sa syudad sang Bacolod sa mga hapon gikan sa naklain-lain nga lugar mga kaaksyon. Pila ka barato so far ari niyo serious and dala Locsin nakakita kami ang presyo sang crudo sa kada litro naghamboy mga kaaksyon 55 pesos and 36 centavos. 55 pesos 36 centimos pero may ari mandri seresang Lacson ganing nga 55 pesos and 8 centimos pagidya sa kada litro sang crudo. Medyo mahal-mahal sa area sa Araneta. Nakita mo kami kaina nagamboy sa 57 pesos and 54 centavos, 57 pesos and 54 centimos. May ari pa ano 59 pesos and 30 centavos sa litro. Ina, wala pa nag-epekto ining ginapatuma, ginalauman akon nga big time oil price hike boss nga adlaw. Sa presyo naman sa gasolina, pinakabrato so far makaaksyon nga itong diri nakitaan, nag-aamboy naman ang presyo sa 61 pesos and 20 centavos, 61 pesos kag 20 centimos. May ari man presyo nga kada litro sini 61 pesos and 95 centavos mga kaaksyon sa gasolina. Medyo mahal-mahal diri nakitaan man kami nagamboy makaaksyon sa 67 pesos and 34 centavos sa kada litro. Abaw may ari pa yun pinakamahal ni siguro nagalabot makaaksyon ang kada litro sa gasolina sa 69 pesos and 94 centavos. So far mga kaaksyon, ang pinakaling nga presyo ng katong napatpatol mga kaaksyon ang presyo sini o kanang pagsaka tagpila sa kada litro buwas nga adlaw. Sa gihapon na gabamigin, maulano ng panahon, prepara sa proteksyon sa kagalingon agad malikawan nga mabasa sang ulan kag hindi ka magmasakiton. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz kinagasaling sa tutarang nga magka-aksyon sining kaman nga bahin sang Pinas. Laboton ka sa namon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mga busing nakahibalo
Sa live stream naton, tani sa Gabonitora, Melvin Peñafiel, good afternoon. Rochelle Fulgencio Susana, Gabonitor kami diri sa may barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Ma'am Yvonne Boyser, good afternoon. Dan sharing salamat. Marilo Travilla Catinoy, good afternoon. Araman si Rofi Libran, 24/7 listening sa ARB. Homalimina, good afternoon. Ana Sinuro, good afternoon. Sumar, may bagyo, abi amuna gaulan diri sa La Carlota, Amuman. Okay. Bucket Tribe, payong hapon. Ana Sinuro, okay. Thank you. Kim Poyolo, ginatamyaw ni Barky Tribe. Shane Anthony, mayroon nga pa nagsamarlon, watching live, New Jersey, pa-shout out lang ko, family, Lipanya. Afia Kim Eriman, Nida Belyote Olarte, good afternoon. Stay safe from Talisay City, Mario Tanhay, Talaban, mayong hapon. Gamanito lang kami niya, salamat gina. Okay, si Barky, happy listening kay Ardong Yolo, Kim Poyolo, Antonio Villanueva. Intay Blaza, good afternoon. Ricky Calves, mayo karo kami sa Isabela, kapamati sa Isabela. Okay. Alex Fuentes, salamat gid. Okay, iban balikan ta naman dugay-dugay. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema. Una, ang Negros Occidental kay naging palayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz na mayara sang mga 25,025,000 doses sang Pfizer COVID-19 vaccines. Lain niya ang ginisenyo nga Pfizer mga kaksong para sa pediatric vaccination para iturok sa injection bakuna sa mga kabataan edad 5 to 11 anyos. Gin-design niya lain ni siya sa unang ginbakuna sa mga legal age na, no? Libo naman ang nabakunahan sa bayan sa Negros Occidental kabanti nagligad nga Valentine's Day sa Pebrero 14. Ginlansar ang pediatric vaccination dito sa may bahin sa Teresita El Halandone, Provincial Hospital sa may Silay City. Ti isipon pa ni hulaton pa rin pinakbulan para nga makapasikan dose sila. No? Ining mga kabataan nga di. Kaya para nga matawag sila nga fully vaccinated kontra COVID-19. Pero iban way pa niya, o iban nakalista pa lang, kaya manti ginahulat pa ang mag-abot ang dugang nga supply sa bakuna halin sa ato sini na gobyerno nasyonal. Sabayan sa nga Bacolod City Hall nga balita, Action Radio City Hall Report. angot man ni sa pediatric vaccination action. Art mayong hapon sa report please Kevin. Yes, Action Marlon, ginahulat karon mo sa talatapan ni Councilor Rinicito Lovero, among chairman sa Committee on Education, sa konseho sang syudad nga masabit sang DepEd, no, ang resulta o kun survey result sang ginhimyo sang iya komitiba at the same time sang local school board tinalikdan nila nga meeting angot para sa statistics kag data, no, kung ano kadamo ng mga estudyante Action Bar from 5 to 11 years old na plano magabalik kag magapartisipar kung madayon di man ang limited face-to-face. Ang tigayon na nga nabakunahan kag ang mga wala pa na bakunahan kay siling ni Councilor Novero kung mga way pa man subong sang advisory gikan sa nasyonal kung saan maabot ang vaccine nga Pfizer para sa inoculation o kung pagbakuna sining sektor. Nya mas na may kumayara gid sang aktual nga data nga muning isabit sa talatapan sang DOH para amo na amatagan sang allocation diri sa Metro Bacolod kay ang resulta sa ilang meeting nagligad naibaluan nga ang gusto matabo iya sang city government ang kinanglan kumayara di man limited face-to-face dapat ang tanan nga mga magapartisipar diri ginalakipan sa mga manunudlo kang estudyante dapat idlang nga mabakunahan o kung fully vaccinated. Kay hindi man gusto ang lokal ng puluhan sa Bacolod nga mabutang sa alang-alang mo. Ini nga sitwasyon na compromise ang mga kabataan nga magkadto dira kung hinali nga wala ma-fully vaccinated. Now, dugang pa diri ni Novero nga sa karon di ang ila sining ginahulat no kun matigayon gid man ini nga record kag kun wala pa siyang napadala ang National Vaccination Operations Center sa allocation sa Bacolod para at least mayara basihan ang ilan sini request. Jari ang palayag ni Councilor Rinicito Novero. Tanan nga mga quarantine kag isolation facilities sa eskwelahan naton isara na no. Although may duwada nga gina-ready lang gyapon for whatever, pero wala na sa may naga-start. Damo naman nga mga eskwelahan ang posibilidad magbukas na for limited face-to-face classroom instruction. Mahimo sila application or information sa city and then I advise them nga ma-secure sila sang conformity sa barangay officials. Then kung makasubmit na sila sa Office of the Mayor, sa EOC, kag matagaan approval, pwede na dayon sila ka-embark face-to-face. Pero dapat fully vaccinated ang students kag ang teachers. Amo na ang ato na reglo, amo na ang requirement nga gin-imponer naton. Gin-advise naton sa ila. Fully vaccinated ang kabataan, fully vaccinated ang mga manunudlo. Kung
kung mahimo gani fully vaccinated ang bilog nga panimalay. Kin-advise sa patong ila i-survey kung pila ka mga kabataan pa nila aging 5 to 11 years old na wala pa nababakunahan pero kinahanglan mapabakunahan sila sa Pfizer. Kinahanglan may konsentimiento ni ang mga ginikanan ha. Sa Marlon, sa kaparayag ni Councilor Rinicito Novero, ang good news to sa first part sa ginambal niya kay Subong, ang mga quarantine isolation facilities na ginagamit sa syudad ng mga eskwelahan, wala na sang occupants pero may duwa dira ka schools nga subong may duty padara nga mga medical workers para in case nga may aragidman sang maglupok abi o kung may ginapangayo may golpeada nga pagtaas ang kaso, gilayon nga makater sang syudad aksyon na Marlon. Mga nagapanguna nga balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon artay hupon magka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas, laputon ka sa kamon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Inangabahin dulong sa aton. Okay, balikan taman no. Nagpadalasan dugang may sign nila sabay sang ato sa nga live stream. Si Ray Flores baliw kami hapon, Market Drive. Salamat gid. Raman si Antonio Villanueva si Ardong Yolo Kimpoy from Bidalbagan hambal ni Market Drive. Si Ging Alib, good afternoon Action More, watching live dari sa Max Samia Medical sa may Villamonte. Thank you. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sa Kantahan ng katos ng patrol. Ang detalye sang mga balita sa katos ng patrol with action John Diaz sa sinigid nga mga triyon. Ibalaon ta detalye sang balik nga report sa katos ng patrol. Naghula-hula no gid man ang ulan.
No, nagturutamo kita sa bayan sang dalan diri sa may dalan sang Burgos. Mayara sang pagturutalithin na lang nag-experiensyahan. Gatupa sa riya materion diri sa may Bacolod City. Balik ang report sa patrol. Action Jan Diaz, Action Jan plus Kabin. Antes ng balita action March, sakto na obserbasyon mo no, pero gyapon ang update naton sa lakat sang panahon, perti gyapon ang galom ilabi na dito sa nabukid nga porsyon sang syudad sang Bacolod. Bisan padre sa Metro Bacolod action Mar, may pagpanalithi pa man nga may experiencean mo may mga kabataan po, mga lapsag pa bala. No, kita natin ay bandring nga maginika na may mga bit-bit, so dapat may proteksyon kasi tayo kung hapon aksyon na Mar. No? Anyways, diri kita sa balita natin nga natipon yung kwalat ng sang reaksyon ang simbahang katolika, particularmente ng Diocese sa Bacolod, hindi matapos nga nagpagwa sang pastoral letter for the Lenten season kag sa palabuton ng eleksyon action Mar si Bacolod Bishop Patricio Buzon sang Sabado kag ginbasa kahapon sa tanan nga simbahan diri sa may Diocese sa Bacolod sa baylo sang tradisyonal nga homily kag ini action Mar ang nakakuha man sang atensyon sang publiko pero reaksyon diri ni Father Chris Gonzales sang Social Action Center kag man ang counterpart sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kung PPCRB nga sunod sa iya wala sang problema kung malain sa ginpalayaga ni Bishop Patricio Buzon kag ang pagpagawa sa pastoral letter action Mar kay sunod diri kay Gonzales responsibilidad sang simbahan nga mag-edukar sang publiko ilabi na sa tion sang eleksyon sunod pa diri kay Gonzales nga ti inakulangan pa sila gani sa mga tika nga ginaubra diri sa simbahan kag sunod sa iya mahimo pang madamo pagid sa mga aktibidad kag pamaagi sa pag-edukar sa publiko ang himuon sang simbahan lamang nga maangko na ginatawag nga patas kag matawhay nga piniliay sa Mayo 9. Sunod pa diri kay Gonzales ang ila lamang diri punto nga mapabalo sa publiko kung anong nagakadapat kag anong himuon sa maabot nga eleksyon labi na sa pagdesisyon kung sino ang botohon action Mar. Nagapanindugan diri ang simbahan nga sila ang may responsibilidad para sa komunidad kaya sa pagbulig sa ikaayo sa aton nga buwas damlag. Yari si Father Chris Gonzales sa itong interview. Action Mar nabatian si Father Chris Gonzales ang tagpamuno sang Social Action Center sang Diocese sang Bacolod. Naibalon Action Mar nga sa pastoral letter nga ginpagwa ni Bishop Buzon nakabutang diri nga may kangtanan sa piniliay nga dapat sunod sa iya and I quote nga dapat naton iwaksi ang pamulitika nga nasandig sa patronage pagpamakal sang boto, korupsyon o kung pagpangawat sa gobyerno, political dynasty kag kalakip action Mar ang kag ang pagpang-into paagi sa fake news sa baylo sunod diri kay Buzon iyang ginaibulos ang pamulitika nga nasandig sa mga prinsipyo sang kamatuoran kaayo hustisya kag paghidait aksyon na Marlon. May iban pagidring nga reaksyon si Father Chris Gonzales labi na sa mga aligasyon nga ginagamit ang simbahan sa pagpatigayon sang protesta o kunabi sang mga political nga mga sorties sa aksyon Mar. Mabatian sa aton mga kakson sa Pilipinas News and Public Affairs Program sa Aksyon Radyo Bacolod. The report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Kinagasiling sa tutanang mga kakson sa rin ka man nga bahin sang Pinas laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:54 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Iban nga balita nga hindi ta malabutan. Ato to kabangaron sa Aksyon na firing line las 7 12 9 with Aksyon na Brian Morden. Ang ato sa nga nabantayan diri by March 15 mabalanta ni siguro kung bala ano ang alert level nga status ang Bacolod kag Negros Occidental. Ang Negros Occidental yara pa sa alert level 2, alert level 1 naman ang Bacolod City.
kapatita nga bagod sa ning sige-sige kapag nubuman sang kaso sa COVID-19, ang alert level 1 sa nga Bacolod ni base kon dulaon na gid ni. O ang alert level 2 sa nga Negros Occidental base kon papanaugan sa alert level 1 or posibilidad man nga dulaon na lagid. So why na sa alert level? Galing kay mati may kaso katagyapon eh. Yara kay tagyapon kaso sa COVID-19 pero based sa pila nagkas man na magkaaksyon nga pag-monitor naton sa dalagan sa record sa Provincial Incident Management Team sa bayan sa probinsya kag sa may syudad mga kaaksyon mas damo ang nagadalayo ikumpara sa dugang nga nagakatapikan sa new COVID-19 active cases o new cases mga kaaksyon. Para nga maka-concentrate naman kita sa iban naman nga hilikoton. Ala binigid ang mga nagahara-hara sa mga kandidato sa maabot nga eleksyon ti Marso 25. Nag-umpisa na opisyal ang papangampanya asang lokal nga mga kandidato naton. Although kung basihan ta ang lakat subo sa mga lokal nga kandidato naton de, mula manghod naman sa kampanya, kulang na magsinggitan sila nga botuhon sila. Alag kay pag-umpisa sa March 25, daraan na yung sunod-sunod nga mga grand rallies, ang mga trompa, mga kakson rekurida, nabatian tarara. Kag basi palang kondra naman, ang ginatawag nga tagtaganay. Sige. Alas 5:56, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon reports after edition magabalik buwas. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition sa mga balita lokal, national. Kag iban pa with Aksyon and Defensor. Ako naman Aksyon na Marlon Hinovoya, mga kaaksyon sa rin kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Mga kaaksyon. Lamang sang COVID-19